Balita International, duha ka mga pulis sa New York pilason matapos ginlutang sa isa ka persona sa duha ka separado nga insidente. Sa balita sa sports, Kiefer Ravena gina-appoint bilang bago nga team captain sa Gilas, Pilipinas. Sa Balita Entertainment, kandidata sang Pilipinas sa Reina Hispano-America nakuha ang 5th place. Samtang sa Balita Espesyal, mga sinyales nga toxic ang inyong relasyon. Maayong aga Bacolod, may aga bilogamahin sa Western Visayas. Bungadlaw Lunes, Pebrero 10, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Maka-eksperyensya sa pag-ulan ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental bangod sang amihan. Wala man sang low pressure area ginamonitor kag wala man sang weather disturbance. Ginalauman buwas nga adlaw makabutlak ng adlaw sa pila ka mga lugar sa probinsya. Wala man sang paandam sa landslide kag pagbaha. Apang ginpaandam kag ginabisuhan ang magagmay nga sakayan pandangat bangod rough to very rough ang balod sa Maybayon nga may kataason nga 2.4 tubtub 4.2 metros. Samtang ang temperatura mapatyagan sa 24 degrees Celsius tubtub sa 29 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutla karon nga agas alas 6:22 samtang magatunod naman karon alas 5:59 sa gabi. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pasang banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:07. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato ng pangunang mga balita lokal, nagpangabay ang sangguniang panlunsod sa mga malls, restaurants, establishmento komersyal kag iban pa sa syudad sang Bacolod nga magpahamtang sang sanitizers kag habon sa ilang mga building. Ito sa tuyo mga ma-practice ang proper hygiene kasunod sang pamahog sang novel coronavirus. Ang pangabay sang SP ang nabase sa aprobado nga resolusyon nga gin-author ni City Councilor Cindy Rojas, chair sang Committee on Health. Sunod kay Rojas, importante nga aktibo ang mga Bacolod nun sa pagpagig-away sa pamahog sang NCOV. Kapin-anom ka mga patients under investigation nga may travel history sa ibang nga lugar ang gin-quarantine na sa mga medical facilities sa syudad sa Bacolod. Apang tubtub karon ginahulat pang resulta sang swab test kung positibo o kung negatibo sa coronavirus. Ginaprepara na sa Bacolod City Health Office ang Program of Works para sa 10 milyones pesos nga pondo nga ginaprubahan damlag lang sang sangguniang panglunsod para sa kampanya kontra 2019 novel coronavirus. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, ang Health Emergency Management System sang CHO among nagapreparar sang mga dokumento. Lakip sa pag-ausaron sang among nga pondo ang pagbakal sang Personal Protective Equipment o PPE para sa mga health personnel nga nagapanguna sa pag-atipan sa mga patients under investigation o kon PUI. Sunod kay Tan, ang Program of Works ang natalana nga isumiter sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office bangod nagikan sa ila ang emergency fund. Una nga gin-question sang pila ka mga konsehal kung nga wala sang Program of Works ang pagpain sang 10 milyones pesos nga pondo para sa coronavirus pero sa ulihi iniman ang naaprubahan. Ginatunan sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang plano nga pagkakas o kung pag-untat na sang partnership sa Northern Negros State College of Science and Technology o kung NUNESCOST. Inibangon sa nagalala nga relasyon sa mga opisyal kag empleyado sa kamong bulutuan. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ila naging tinguan nga masulbar ang problema apang mas naglala pa bangod sa magkatuhay nga panindugan sang duha ka grupo. Ini nga grupo ang ginapamunuan sang College President nga si Romulo Cisno kag Dean sang College of Nursing nga si Attorney Joseph Valencia. Dugang pa ni Diaz, pila sa mga empleyado ang ginasulduan sang gobyerno probinsyal ang nagsaylo na sa idalom sang pagdumala sang NUNESCOST. Ginklaro ni Diaz nga tinguan sang gobyerno probinsyal nga mapatapos anay ang klase antes desisyonan ang problema. Ang NUNESCOST ay isa ka state college sa idalom sa siyudad sa Sagay nga gintukod sa tung 1998 paagi sa Republic Act 8448 sang sadto kongresista nga si Alfredo Marañon Jr. Sa iban pa nga balita lokal, ipaidalom naman sa rehabilitasyon ang duha ka mga satellite markets kang magatukod sang isa ka satellite market sa syudad sang Bacolod nga pagasugudan sa unang nga quarter sang tuig 2020. Sunod kay Bacolod Congressman Greg Gasataya, pagkakayuhon ng satellite market sang Barangay Sumag, balor 16 milyones pesos sa unang nga phase kag merkado sang Barangay Granada, balor kapin 14 milyones pesos, samtang may patukuron nga merkado sa Barangay Banago, balor 14 milyones
pesos. Ginpaathag ni Gasataya, plano nga butangan sang second floor ang Sumag Public Market para sa Phase 2 sang rehabilitasyon nga ipatuman sa tuig 2021. Sunod sa kongresista, tuyo sang sini nga mga proyekto nga ma-decongest ang mga nagapangumpra sa Libertad Market, Burgos Market kag Central Market. Tuig 2019 ang ginproponer ni Gasataya sa gobyerno nasyonal nga pondohan ang ini nga mga proyekto. 16 million yung sa kuanang sa Sumag, pero first phase pa lang na siya. Kami second phase pa siya next year pasaka pag into 2 floors. And then ang sa Granada, I think mga 14 million na kung di ko magsala. Ang Banago is around 14 or 15 million man. Ang kabahin sang pagpahayag ni Congressman Greg Gasataya. Sa ibang panaton nga balita lokal, umpisa karon nga adlaw Lunes magapangalagad na bilang pamuno sa Tourism Development Division sang Department of Tourism Western Visayas ang Negrosanon nga si Christine Manzanares. Ini matapos mag-resign bilang Provincial Tourism Officer sa Negros Occidental kag ginbuslan ni Jeneline Cordero bilang Officer in Charge. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Manzanares nga isa ka bugay kag dako nga pagpanghangkat sa iya ang pag-uyat sa mas mataas nga posisyon. Si Manzanares ang pangalagad bilang Tourism Officer sa probinsya umpisa sa 2011. Magluwas nga Tourism Officer sa probinsya si Cordero si Manzanares ang gindesignar man bilang Executive Director sa kag Action Officer sa Panaan sa Negros Festival. O kung si Cordero ang designar man bilang Executive Director kag Action Officer sa Panaan sa Negros Festival subong 2020. Sa iban nga balita lokal, dakop naman ang street level target o kung SLT sa buy-bust operation nga ginpatigayon sa Purok Katilingban, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ang sospetsadong ginkilala kay Nico Villan, 27 anyos, nagapuyo sa Purok Busay, Barangay Efinio, Syudad sang Talisay, kag ginakabi nga newly identified drug personality. Sunod kay Bacolod City Police Office o kung BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, kapin 18,000 pesos ang balor sa ginapatihan shabu ang nakuha sa sospetsado. Lakip ang drug paraphernalias kag 500 pesos nga buy-bust money. Preso na ang sospetsado sa Police Station No. 3 kag natalanan nga pasakaan sang kaso nga paglapas ang Republic Act 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa katapusan nga bahin sa atong balita lokal, nakaangko naman sang pila sa dughan kag butkon ang isa ka 55 anyos nga lalaki matapos ginlutang sang utod sang iya bayaw sa barangay Bulado, siyudad sang Giulngan, 2:00 ang hapon kahapon. Ang biktima ginkilala kay Cornelio Tungoy nga pumuluyo sa barangay Basa sa mga syudad. Sa aligasyon sang utod ni Tungoy, ini siya ang napaukpan sang kainit sang suspetsado sa away sinisa nga utod. Si Tungoy ay karon ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:14. Sa mga bukol naman nga natubo sa inyo nga lawas, sisman kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Herbal Capsule, suno sa mga eksperto. Ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Arnaiz at tumalan sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Gobyerno ginpanghiwala ang viral post sa ginaligar pagbalagyo sa isa ka Chinese national sa quarantine. Samtang mga kompanya sang langis nag-anunsyo sa pagbuhin sang presyo sang petrolyo. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Ginpanghiwala sa mga opisyal sa Immigration kag Department of Health ang naglapta nga post sa social media nga may isa ka Chinese national nga nakapalagyo sa quarantine area sa Ninoy Aquino International Airport. Suno kay Dana Sandoval, spokesperson sa Bureau of Immigration, wala sila sa may nabaton nga report angon sa amo nga insidente. Duha pa ni Sandoval, ini ang ila ginakabig nga fake news kasunod man sang kompormasyon sa DOH nga hindi ini matuod. Liwat nga nanawagan ng gobyerno sa publiko nga likawan ang pagpalaptas ang sala nga impormasyon kag i-monitor ang mga official statements halin sa DOH kag Immigration Bureau. Una na nga nagpalayag ang Department of Justice nga ila imbestigahan kag pasakaan sang kaso ang mga nagapalaptas ang sala nga impormasyon angot sa 2019 novel coronavirus. Naglamot na sa 284 ang patients under investigation bangod sa posible nga 2019 nCoV. Sa report, sa 284 ka PUIs, 240 ang na-admit sa mga hospital, 15 naman ang wala nagpa-confine, kag 24 na ang na-discharge. Madumduman, 3 na ang nagpositibo sa virus, kundi isa dire ang napatay na. Ang 3 ka kumpirmado nga kaso sang nCoV sa Pilipinas sa mga Chinese couple, kag isa ka 60 anyos nga Chinese nga babayi. Nahibaluan may 29 anyos man nga Chinese nga lalaki ang napatay sa San Lazaro Hospital sa Manila, samtang ginaobserbahan apang nahibaluan nagnegatibo sa amo nga virus. Anong pa ka mga pasahero sang Diamond Princess Cruise Ship ang nagpositibo sa 2019 nCoV?
Sunod sa Ministry of Health, Labor and Welfare, 70 na kapasahero ang positibo sa nCoV. Naibuluan lakip sa mapektado amo ang 5 ka crew kay isa ka pasahero. 4 diri ang Pilipino, isa ka Amerikano kay isa ka Ukrainian. Ginabulwanta na edad 20 tubtob 30 anyos. Dugang pa sa 3,700 ka pasahero sa cruise ship, 336 na ang ilagin pataguyunan sa test. Madumduman ang cruise ship nga yara karon sa Yokohama, Japan. Ang ginpaydalom sa quarantine umpisa nagligad nga Lunes matapos may baluan nga may isa ka pasahero nga nanaog sa Hong Kong kag nagbalik sa cruise ship nga apektado sang coronavirus. Sa iban nga balita national, kapin 500 ka mga baboy ang ginpamatay kag ginlubong sa tung Sabado matapos ang African swine fever outbreak nga nagpatay sa 400 ka baboy sa eco farm sa Banwa sang Bulacan. Ang infection ang nadiskubrihan sa tung Enero kundi una nang inapektado ang pig farm sa sitio mataas nga kahoy sa barangay FVR sa amuman nga Banwa. Sunod kay Municipal Agriculturist Agapito Pascual, base sa blood samples nga nakuha sa tung Enero 29, nagpositibo sa ASF ang mga baboy, rason nga nagpatigayon sang culling operation. Dugang pa, nagkwarantin kag na-disinfect na sa mga otoridad ang mga lugar, agud malikawan nga maglapta pa ang kagaw. Nagligad nga tuig, apektado sang ASF ang Banwa sang Giginto, Plaridel, Pulilan, Pandi, Baliwag, San Rafael kag Bulacan, subong man ang syudad sang Malolos. Ginabisuhan naman ni Department of Agriculture Secretary William Dar ang mga hog traders nga hindi magbakal sang baboy sa mga ASF-infected areas agud malikawan nga maglapta ang virus. Nag-anunsyo naman ang ibang mga kompanya sang langis nga magapatuman sila sang rollback sa presyo sang ilang produkto sa petrolyo. Sa abiso sang Clean Fuel, Shell, Petrogas, Sea Oil kag Phoenix Petroleum, mabuhinan sang 60 sentimos sa kada litro ang presyo sa diesel, samtang 30 sentimos naman sa gasolina. Sa Sea Oil, may 1.40 nga buhin sa presyo sa ang kada litro sa ilang kerosene. Buena mano naman, kung una nga nagpatuman sang oil price rollback ang Phoenix Petroleum sa itong Sabado, Pebrero 8, las 6 ang aga. Ginsundan sang Clean Fuel, las 4.1 sang hapon, Pebrero 9. Ipatuman naman sang Sea Oil ang ilang oil price adjustment, las 6 sining aga, Pebrero 10. Samtang ang Shell kag Petrogas ang magapatuman sa rollback sa produkto sa petrolyo, las 6 ang aga buwas, Pebrero 11. Nagpabutyag naman sang suporta ang pila ka mga senador angon sa renewal sang franchise sang ABS-CBN Network nga tubtob karon wala pa nagahulag sa House of Representatives. Nagapati si Senator Francis Pangilinan nga mayoriya sang Senado ang nagapabor sa franchise renewal sang media network. Dugang pa ni Pangilinan may tion pa ang Kongreso para aprubahan ang hagna angon sa renewal nga ginapaabot nga mag-expire sa Marso 30 sini nga tuig. Sarang pa nga matalakay sang Kongreso ang measure tubtob Marso 11 antes ini nga ma-adjourn. Nagapabor man si Senator Joel Villanueva sa renewal sang franchise ng ABS-CBN para masiguro ang empleyado sang kompanya. Bukas naman si Senator Amy Marcos sa proposal nga palawigo ng franchise kag ini ang dapat nga i-review sang Senado. Pila pa ka mga senador nga nagapabor sa renewal sang prangkisa amo sanday Senator Grace Poe kag Senator Ramon Bong Revilla Jr. Wala sa may nakita nga problema ang palasyo kung ipadayon sang Senate Committee on Foreign Relations ang pag-review sang Visiting Forces Agreement o VFA. Ini sa piyak nga pursigido gid si Presidente Rodrigo Duterte nga ibasura ang VFA nga ginkasugdan sang Pilipinas kag Amerika. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, sarang nga ipadayon na sang Senado ang pag-review kung bara nagkakaangay nga ipadayon na kung hindi ang VFA. Ginpaatag ni Panelo, hindi dapat pagdumilian ang Senado sa ilang obligasyon sa pag-imbestigar kang maghatag sang ilang rekomendasyon sa Presidente. Una nga ginpalayag ni Senador Coco Pimentel, Chairman sa Senate Committee on Foreign Relations, nga padayon ang pag-review sang VFA sa ilang hanay sa piyak nga nagmando na si Duterte nga ibasura na ang VFA. Wala naman sang Pinoy nga naulamid sa pagpangluthang sa Thailand nga nagresulta sa 20 ang napatay. Sunod sa report, anong ka mga Pinoy ang na-evacuate humalin sa Terminal 21 Mall sa Nakhon Ratchasima sa diin natabo ang krimen. Ang Philippine Embassy sa Thailand ang nakabulig man evacuate sa mga Pinoy sa mall. Napatay sang kapulisan sa Thailand ang soldado nga suspect nga si Jakarapant Thoma, 32 anyos, kag na-rescue ang 8 ka mga gin-hostage. Ginklaro naman sang Malacanang nga hindi si Presidente Rodrigo Duterte ang naghimo sang tikang para maistorya si US President Donald Trump.
Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, ang mga matagas nga opisyal gikan sa kampo ni Trump ang posible naghimo sang tikang para maistorya si Duterte. Una ang ipalayag ni Panelo nga mag-istoryahanay si Duterte kag Trump angot sa Visiting Forces Agreement kon VFA kay iban pang tupiko. Ginmando na ni Duterte kay Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga padalhan sang notisya ang Amerika ang ginabasura na sa Pilipinas ang VFA. Sunod kay Panelo, ang kampo ni Trump amo ang kinahanglan nga magsabat sa tikang ginhimo ni Duterte sa isyu sang VFA. Sa katapusan nga balita national, ginpanumdom sang Bureau of Immigration sa mga dumuluong nga nagapabilin sa pungsod nga magpasa sang annual report. Sunod kay Immigration Commissioner Jaime Morente, hindi na ma-extend ang annual reporting period tubtob Pebrero 29. Gininganyo ni Morente ang mga dumuluong nga likawan ang deadline rush agud hindi magdungan sa kadamuon sang tawo sa mga opisina sang BI. Sunod naman kay Attorney Jose Carlitos Licas, tagpamuno sang BI Alien Registration Division, kinahanglan nila dalo ng ila passport kag Alien Certificate of Registration Identity Card. Mayara man sang annual report fee balor 300 pesos kag 10 pesos nga legal research fee. Kung may dumuluong naman nga may edad 14 anyos panaog, kinahanglan iproseso sang ila ginikanan kung guardian ang ila sini nga annual report. Aksyon Radio Philippines Standard Time, la 7:28. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemical nga gingamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap nagapaputi sang panit, nagapakinis sang kutis, nagapahatag alibyo sa punggod nga pikas-pikas sa imo nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag pwede naman deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kiefer Ravena ginapoint bilang bagong team captain sa Gilas Pilipinas. Samtang kandidata sa Pilipinas Reyna Hispano-Americana nakuha ang ika-5 lugar, 5th place sa amo nga kompetisyon. Kag sa atong balita espesyal, mga senyales nga daw toxic na ang inyong relasyon in line sa atong celebration sa Valentine's Day. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa Balita International, pilaso ng duha ka pulis matapos ginluthang sang isa ka persona sa duha ka separado nga lugar sa New York. Una diri pilaso ng pulis matapos ginpaulunan sang luthang sang sospetsado ang isa ka patrol van, kag makaligad ang 12 ka oras ginatake sang sospetsado ang New York City Police Station, rason nga naigo kag nakaangkon sang pila sa butkon ang isa ka lieutenant. Matapos ang insidente, gilayon man na aresto ang sospetsado, samtang padayon ginabulong sa hospital ang duha ka mga biktima. Sunod naman kay New York City Mayor Bill de Blasio ang pag-atake sa kapulisan, ang kaangay man sa pag-atake sa ilang mga opisyal sang gobyerno. Sa balita naman sa patag sang pangnegosyo, ginalauman sang gobyerno nga makatipon sang dugang nga 20 bilyones pesos gikan sa import duties kag excise taxes sa mga produkto sang petrolyo sa sining nga tuig, samtang ang kabalaka sa mga kompanya sang langis ang nagtapna na sang smuggling kag tax evasion sa antisipatuman ang fuel marketing program. Si Finance Undersecretary Antoinette Tiongco nagpahayag nga ang tanan nga mga kompanya sang lingis ang nagakooperar na sa BOC kag sa Bureau of Internal Revenue, samtang ang full implementation sa fuel marketing program magasugod pa sa tunga-tunga sang sininga bulan. Sa karon, 2.4 bilyones ka litro sang naglain-lain nga produkto sang langis ang na-inject na sang chemical marker nga nagapakita sang husto nga pagbayad sang excise levy para sa mga locally refined mga produkto ka ang tarif sa mga imports. Si Tiongco nagpahayag ng Department of Energy nagbulubanta nga sang tuigan nga volume nga 23 to 26 bilyones ka litro sang produkto sang langis nga magasulod diri sa pungsod. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 78 centimos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 56 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 36 pesos kag 65 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, nakuha naman niya sang pangbato sang Pilipinas nga si Katrina Liagado ang 5th place. Katrina Liagado. Kay double L mo, Liagado. Ang 5th place ni Action Boy sa Reina Hispano-Americana 2019 pageant. Congrats. Actually, first dira nga nagdaog na Pinay. Sino? Nalipat ako sa Na-remember ngalan. ka? Oo. Si
kilala man lipat kung sino basta Pinay na. Grabe na, Reyna Hispano-Americana. Do mga gintra, do ka mga beautifuler, gid yan. Ang kuan na siyang nag-intra da inang kung Pinay kang mag-intra may dugo ka may May lahi. lahi kasang Hispanic American. Half-half, kumbaga, pwede yung half-half Ang na. mga Mexican sa daara da. Di ginanunsyo in Action Boys sa Aces and Queens paagi sa ilang Instagram account. Ang nakadaog Action Boys ang beauty pageant ang kandidata sa Mexico nga si Regina Gutierrez. Ginpatigan ng Reyna Hispano-Americana 2019 pageant sa Bolivia. Bongga. Bolivia. Grabe ang Gutierrez, Action Boy, ka Mexican. Pare sila ni Rufa Gutierrez. Gutierrez, Raymond, sila pang Gutierrez. Ang puta mo Mundo na napatay na eh. Nga akong Luis Action Gutierrez. Boy, for example, nga akong mga Gutierrez, like kung Mexican, kaya ang ilong ko kataas, mabalaan mo yung kung Pinoy, kaya mo ng ilong. Si Winwin Marquez. Si Win-Win moto. nag-win-win yun siya eh. Nag-win-win gito si Winwin Marquez. correct. So nung ina kay Erwin ni Cabrera. Good! Good Kay morning. NPC Vice President Erwin Erwin ni Cabrera. Winwin Marquez. Bata ni... Vice President? ng Sinong sekretary. Sheila, Vice President? Bata ni siya ni Joey Marquez. Si Winwin. Guro. Okay, kakabalo. Guro na lang sa bat ko kung naghuo ko karon. Balita sa sports. Ginapoint ni National Coach Mark Dickel si Kiefer Ravena bilang team captain sa Gilas Pilipinas sang kagabi. Si Ravena nga 5-time gold medalist sa SEA Games kag nangin participant man sa World Cup. Amo ang mga pamuno sa isa ka team nga feature ini sang mga professionals kag collegiate standouts. Ang Gilas ang natalata nga magahampang kontra sa Thailand sa Pebrero 20 kag pagkatapos ni magahampang sa Indonesia tatlo ka adlaw makaligad sa unang window sang tournament. Nakibot man si Ravena sang iya sining appointment. Ini isa naman ka papahangkat suno sa iya kag kung paano niya himuon ang tanan nga mga stars sa basketball magatrabaho sa grupod sa sunod lamang sa napulo ka adlaw. Samtang si Dickel nag-insister nga ang ining desisyon ang gintun-an man sang maayo. Si Dickel nagpahag naman nga ang ginahimo nila karon ni Tab Baldwin amo nga nagahimo na sang foundation para sa 2023 World Cup. Balita espesyal! Love. Amo na siya dapat Amo mo. na siya. Love. Sini nga week, love. Tungod nga. Ka-love. Sino na nga week ang Valentine's, no? Correct, sa na, Friday. Pero reminders, hindi na siya holiday. Hindi na siya holiday. Si Dorel yung nag-holiday na subong. In Texel advance Dorel. sila. Nag-advance na siya. Nabala ko sa kadanin ko, dama mo lang nga ba si mag-holiday kaya sa 14, ha? Wala holiday sa 14. Wala holiday sa 14. Mas yung iban bala manukot da. Tapos ang siling na bala nga, it's Valentine's Day, mag-greet ka hindi ka mag-greet nga Happy Valentine's. Ano gali dapat? Happy Valentine's Day. No? Happy Valentine's Happy Day na yan. Hindi na Happy Valentine's. Happy Valentine's ang iba. Valentine's. Kapi lagi ka times. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Kumusta ang Valentine's mo, Day? Wala pa sa Friday pa. Sa Friday pa. Na-schedule na. Na-schedule. Very good. Hindi na kami makasulod. Hindi na pa. Hindi na Sige, pwede. sige. Na. Kita na lang kami iban. Mayara ka na bala. Ilawag ka. Sige, next. Ang aton nga balita, special action boy, syempre, may tiyempo pa sila mo para mabalaan nila bala. Sa 14, Friday pa to. Diba, si makabati na sila subong. Ang mga signs, ang toxic na ang relationship. Sa Tagalog, sila kung malamig na ang relasyon. Cold na. Cold. Kung sa Sa makamamatay. Mamamatay, toxic, makahililo. Makahililo Kung ng yung relasyon relasyon. na makahililo na, mali siya wala dapat. dabutiti. Dabutete. Na makahililo. Tiuna, direction boy. Ba't silingon Mabalaan mo. mo na ka sitwasyon, kuwan ka na, Mapaminsar ka na. paminsar ka na, hops, Do, hindi basi amo. matumba, tadi wala pilas. Good. Amo na siya. May ara pa ka mo apat ka adlaw ha before St. Valentine's. Ang una, direction boy, kalabanan ko no, sa mga inadlaw nga upod ka mo, nasubuan kaya, wala ka na nalipay. Doon ka nag-enjoy sa company niya. Oo. Doon mo na bala na, upod ka na lang because Tapos may ara ka nang ginaupdang, kasi nga doon enjoy ka to. Oo, nan. Amo na
Correct. Mas enjoy ko mag-upod kay amo ni House. Sa mga ako nga nubyo to, hindi na ako ga-enjoy, hindi na ako nasadyahan. Daw magsiling sa gani nga makita na kami, siling ko ari na naman. Do inti amo ka. Hindi ko yung magano. Nangita Mangita ka pa agi. Mari na naman. Or miskan hindi lang sa particular so, na, person. ka pa na sa una, nang excited ka pa. Tudo ka na dahil mga tanan. Gabantay oras. Tanan nga mga kamik-apan dahil yun eh. Hindi, magambal nga alas 5 kita alas 4 pa lang tapos ka na, gahulat na ng oras. Subong ya alas 5 kita, si Potol mo alas 7. Tapos kisa Action Boy, hindi maging siling nga sa particular ka lang nga tao, kakalipay. Mas kinapili mo bala mga upod ka pa sa friends mo bala. Sang sa iya, nga amo na makahatag. Kadya pa kung sa mga friends ko. Hindi katabo na sa mga mag-asawa na lang. Hindi maging siguro. May araw ko Action Boy. Kaya may mga laban nga mga away sa mga asawa ba? Na, dito ka lang permis sa mga barkada mo. Dito ka lang permis sa mga amigo mo. Dito ka na lang. Dito ka na lang. No. Dala na lang imo. Dito ka pa nyapo na, dito ka pa mahaw, dito ka pa nyaga. Dala na lang ng mga kwan mo daw. Dala na lang tanang mga kagamitan. Or yung mga worst, magpuli ka, imo mga gamitan sa gwa. Tuod gina Action Boy. Pero ang next dira, nagkakadulaan ka na sang oras para sa imo nga pamilya kag friends. Daw sulit naman niya, pero may negative man siya gyapon. Correct. Dito ka na lang. Dito ka lang. May ara ko na kilala. Nang bala ko na sa gani nga. So, dito ka na lang ma-start to. Kaya padala to mga bayo mo. Oo, di ba? Daway ka na din nga police blay. Amo na. Amo na daw sang budlay, Action Boy. Kaya syempre, abala, kung wala ka naman, ang other side naman, Action Boy, kung wala naman oras sa pamilya, kag sa imo nga friends, tapos puro naman sa nubyo mo, ara bala mambal ka nga magwa ka upod sa friends mo, hindi ka pagpasutan. Nando ka mo naman sang approach sina. Di ba daw hindi amo? Naton wala ko yan naton, nagalisensya sa imo. Oo. Nagapabalo lang ko. Correct. Kaya kailain ang approach to Action Boy. Malo ka sa mga magkarelasyon mo bala, para kung ano nyo man, buta nyo mas pinsar nyo, nga ang imo nobyo o imo nobya, may kabuhi man na social siya. Life. May kabuhi man na sa mga kagulingon, may mga friends man na siya. Hindi lang sila nga daw, ikaw na lang yung tanan. Ikaw ang kalibutan. Kag gusto mo kumukupod sa friends, ara kagid. Ano na iyaman? Ano yaman? Hindi amo. Balo ka na gid nga girls out to ya. Oo, tapos may intra Girls ka na night maimba. out to ya. Oo. Ulat ka lang na. Dito imo ya. Ang imo da papel is magsugat. Correct. Amo na Action Boy, magsugat. Magdulong, tapos masugat. Hindi kay mag-intra ka da. Oo. Tapos ay, then madulong ka magsugat o kung madulong ka maghulat. Mahulat. Or pwede man mahulat ka dito ka lang sa piyak na table. Pero doon ka lang, ay, hindi gyapon. Hindi ka gyapon. Hindi ka gyapon, amo ya. Oo. Dito ka lang sa piyak man nga, no? Pwede ka man sa friends. Kung maghulat ka, dito ka sa piyak ng restaurant. Oo, hindi sa piyak table, piyak na restaurant. Kaya di syempre, doon ka lang, nga, may gusto i-open up si mo yung mga friend, hindi man, kay basi, katulog. Masigam, pag storyana, dabi, kung girls night out, may storyana, yung mga boys, dabi, mamo, dahil si mo. Dahil hindi amo, ha? Oo, cancel na lang. So, ang iban, mas ginapili na lang, sige na lang, amo na kiss, nga unfriend man ba lang mga friends, sa circle of friends. Because nga sa inyo, gwa-gwa, hindi ka na kaupod. Wrong na siya, wrong! Makahililo na. Basta ang importante, nga kamo, mga babae, kag mga lalaki man, dumdumon nyo man ang inyong nubyo o kung nubya, may ila man na siya nga, they are a life of their own. Kag before pa naging kamo, kilalahay na sila yung daan. Mas una pa na sila ang lain pag inadablang yung sitwasyon, bala nga may ara ka, ikaw babae ka, may best friend ka nga lalaki, gitu lang. Nga wala pa mo kilala, may best friend bong ito saya. Correct. Amo nang budlay, ang mga sal-salas pala. Ibutaman sa lugar. Ang next Action Boy, ang mga worst, ang mga ang pinakamambal mo nga toxic na in your relationship, especially kung girlfriend, boyfriend pa lang kamo, kay ginasakit niya ka, hindi lang emotionally, but physically. Ginaamoy ka na sa kilid, oh. Umuya ka na pala ako. Upod ka mo friends niyo, tapos may hambal sa gani, may train dra siya. Kakapunuran ng isa. Kapunuran ng isa. Ang babae, kakapunuran. Babae. Hindi yung laki, gali yan. Tsaka garo ko ng bayo. Doka wrong na gini-Action Boy. Kaya syempre, arabe lang thought nga, ang iloy ko gani kag amay nga nagapakaon sa akon, wala sakit sa akon, tapos ikaw yang girlfriend, boyfriend pa lang tayo. Giga kapunuran ko si kapunuran ko ya simo, kakadunlan ko ya simo. Hindi man na amo Action Boy. Kaya halabok ang mata ko sa imo. Kay gahibi, wala na po sa hibi. Brutal na ginayara. Di kung girlfriend, boyfriend pa lang sila gani, gamo na lang sila. How much more kung mag-asawahay na? Siya, malam mo siguro nga
ang babalong boyfriend mo nga, hindi rin guro mag-workout na relationship ta mo. Yang ahaw. Pero bilang ko yung panghampol ang punaya sa imo. Pero bilang ko yung Hampol ang punaya. Tsaka, ano na yaman. Pero bilang ko yung ka-shortage na kami sa lampunaya. Scarcity, nasa lampunay. Pero Action Boy, may ara na no, nga ga-exist. May mga kilala, mga Action Boy. Nga, mambala sila, kayo palangga ko mo. Mga possessive ba lang ang mga tao? Galing doon, hindi na amo. Possessive sila. Bisa magkanto, tapos kung sakit doon, nga makanto ko sa miga mo, may mga bandage ka. Yung sakit. Yung sakit yun naman ko. Okay na yan, may mga bandage. Ngayon na ako may mga tinahian. Sa pilang mo yan. Sa piyak may mga aloe vera, kading gahamo. May mga ano ba ginagani nga mga ano ginapang hampol. Tapos ang permi lang yan, gina-text mo or ginatawag mo sa imo mga friends yan. May ilang punaya ka mo. Kay wala na ubos sa di sa balay. Walain ko rin. Pwede man na hindi lang pwede man na ang punaya, kasla eh. Kasla naman. Kay gahabok na mga katiilan, kay pang ano yaka. Tsaka na yan. Ano na yaman. Amo na yung ginapalaligban mo kung sa next naman, diin ka naman makuha sa mga supply naman sa herbal. Kay base. Kay base ka ba? Mas may short. Galakat ka may mga hampol kadi nga kung diin-diin. Tapos may mga tingala lang gulpi ang mga friends mo yan gulpi lang yan nag-gasling. Kapani ka rin. Okay, night out. Timing nga may mood. Bisan, tapos na night out. Nga, may mga ano. May masling ka. Mga kanches ka. Mo na yan. Tapos sugaton ka naman. Tapos duga nga naman. Ay, naka-wrong na Kaya galit yan. nakastiguhan ka na. Nag-stigalize ka naman. Pag abot sa inyo balay. Kalay ka rin. Ay, din ano ka nakastiguhan naman eh. Hindi pa social. Castigalize. Nakastigulize naman ko. Doon na, nakastigulize naman email. Kung sa likod, doon na paabot. Doon na paabot. Doon na anan ka doon na used to sa amo na vlog. Grabe, ginaka-martyria ko nga muna. Then ano ka naman, day? Hindi, ano pagidbi nakastigulize na. Ano pagidbi? Ano ba? Abot mo na. Abot na sa mga friends mo. abot na sa Pero, mga friends syempre, it's a no-no because may ara isang 9262. Ano na siya, ganun, violence against women and correct. children. Dalan ng children. Oo, dala Ikaw na. daan, child ka pa. Oo, child pa ko daan. Kabudlay na nakaron. Ang next direction boy, tanan ko nga himuon, ginakontrol niya na. Para sa mga wala, like girlfriend, boyfriend ka pa lang ka mo. Okay man na nga mag-control siya nga sa hindi mo kinanilan. Ang mga boyfriend, daw remote na siya. Pause ka, hindi ka daw maghalin. Okay. Hambal. Daw remote control siya nga, muna siya nga control si imo. Oo. Hindi man na pwede, Action Boy. Mga hindi na mayo nga mga relasyon. Oo. Mga arab lang kumaga nila. Okay lang nang ga-control, pero sa enough lang, but not too much. Kuha lang siguro daw i-minimize siya lang ka. Sa especially kung ikaw Gastuso. especially kung ikaw daw halos kada gabi ka nights out ka man imo ya. Oo. Naka-wrong naman. Hindi naman insakto nga ikaw yan ay gina-control mo lang ko hindi mo ito magina-control kito ko halos kada gabi na ya. Oo. Ang budlay. Kada gabi pagka alas 6 ya kita ta na ka iya gahimos ka na ya. Tapos ang pag abot mo gahimos na ko tapos matulog ka tapos pag hapon naman cycle naman Kaya mo na may mga control man nga insakto man Action Boy. Pero not too much. Pero nang hasta iya sa imo nga bayo do siya pang madesisyon kung ano imo suksukon. Hindi ka nakasuksok, hindi ka naka-shorts, hindi ka naka-sleeveless. May shorts ba lang long? Naman pala ka. Ay, nakakalipot na sa shorts mo man. Ay, may shorts nga long? Ano ba? May short nga long? Oo. Ano na lang siya karon kung di na siya maglipot? Oo. Ano, middle? Ano na ganit tawag sa, kung baga, long sleeve, tapos ano na ganit? 3/4. Ano may 3/4 nga short? Ano ba? 3/4 is 3/4. Short is short. 3/4. Naka 3/4 ko. 3/4 ka short. Naka 3/4 ko, tapos naka sleeveless. Hindi bugurong ulo sa imo. Spaghetti. Spaghetti. Naka 3/4, kag naka spaghetti. Next direction boy, pero minya ko nung ginapapacheck sa imo nga sala mo gid ya. Miskan imo sala mo gid ya gyapon. May ara sa maaway ka mamahay sa pasensya, mas linda sa nga pasensya lang ko bisan imo pasala. Imo nga po sila.
Pero at least pasensya ka. Ano nga, sa pasensya, pero niya, sige na mga, nakapasensya, bisan Bisan imo imo pasala. sala. Ano Ay, naman? para mag-ano na lang ang... Ah. Todo ko na action boy, nga sa isa ka relationship, ang babae, kuno kumbaga nagadalagid bala. Ay, hindi, ako sa lalaki, gina iya. I mean, hindi iya sa sa way of life bala. Ara ba lang sa situation nga kung mabulagay ka mo or not. Siguro, kaya kung Doon ako, gid ko nung say sang babae. usually sa mga breakups, usually babae eh. Amo na. Babae ang usually Ga-break? ako na Ga-break? siguro sa percentage sang breakup babae ang nag-initiate. So amo na nga sila man ang dala sa relasyon. Amo na daw sila may last say. Balo kami kumbaga, nga sa- lalaki usually daw ka mga loyal ya sa amon kag mga Ano? daw ka mga loyal. Daw pala. Daw pa lang. Daw pa lang. Daw mo na kung mo sa amon sa mga lalaki blaya nga hindi kami kinahanglan mag initiate sang breakup. Hindi kami kinahanglan nga magbulag sa imo. Dugangan ka lang yan namon. Amo na. Amo na iya. So hindi siya it goes ano gyapon do sulod siya gyapon sa loyal. Daw loyal sa women. Importante hindi ka Na sila pag-slide. hindi ka pagbayaan. Oo. Kundi Dugangan ka lang. Good. Lain sa babae ya nga gusto nila sila lang. Oo. So mo na sila nag-initiate sa breakup. Amo na. TJM kabati ka na. Okay. Ang malalaki yan, hindi ko niya gabiya. Oo. Gadugang na yan. Kalain. Kalain. No? Kalain lang. Kalain Pero sa kalabanan na mo gina siya yan. Muna sa... Mga pila ka percent man? Mga 1 to 10 may mga pila be. Mga 20% malang guro. Lapa pa 1 to 10 lang. 1 to 10 nga ba? Sa pulo ka tawo pila be ang ano. Mga 2 malang nada, 3. Okay. At least do hindi pa do ka do ka Ari warning. ko kapito pa ya. Saan Layo ka? pa, kuya. Layo Layo pa. pa, kuya. Good. Si JM Joy Jim Joy guro, ara na siya sa number 1. Sarap. Siya kinang presidente gani sa muna. Founder. Kita mo kung may mga kaduan gani ka magsiling nga dalon ang mga partner, galibog na ulo dayon. Kung sino. Sino nga partner ang dalon niya. Subong do mga tatlo, Ang no? iba niya kung di galibog ang ulo kung sino nga partner kaya wala partner. Di may galibog ulo kung sino sa mga partner ang idalon niya. Oo. Subong daw tatlo, no? Ilawag ta? Ilawag ang ngalan. Sige. Boss. Maluoy ta sa Ay, mga... nagka-panabol siya. Boss lang ko. Gambol siya. Fingers crossed. Sige Good morning sa kay Nestor Escobedo, Remia Garcia. Good morning, Elena Saison, Ernie Earl Byron, Engineer Ernie Earl Byron. Kay Kagawad Ulay Abalahon, Marjorie, si Marjorie Arigla Tipsay, Ma'am Andrea Jaime, kay Django Salgado Piñacosa, Doc Ronnie Baldonado, Mayor Nico Yulo, ari di sa ato na. Good morning. Kay classmate ko kag kumari May Cautivaldo Henyo, May Marcy Rombinas Hunyo, good morning. Mga po ni kapon, mga classmates yung tipon-tipon kami kapon na isa batch 81. Happy birthday kay Lilian Bermudez. Ang Reminisce naman sa high school ng mga ginapang himo ay. Sadya. Kilawin niya pala sa Pilakadlaw nga maglawig na kamo graduate sa high school. Katilaw kami mo nga nagtipon-tipon kami mga classmates. Kuha na kami mo, sobra na kami guro mga lapit na may 40 years nga nag-graduate sa high school. Abi mo nang istorya namon, sino ang mga crush namon sa high school? Wow, bulgarana yun. Tapos ara man na. Barsa, Mongga. Pero namin, Action Boy, kambali lang, pinakasadya nga stage sa imong High school life. high school life. High school life. That's why nga sa amon nga time niya, may gindububrahan niya na kami kanta sa unay niya. Ano? High school life, oh my high Sa inyo, Amo din na ano ka, very old. Amon Di ba 40 years ka nag-graduate sa high school? Next year. Next year Next pa. year, Ruby naman. Sa Grabe. batch 81. Kabalo na ka mabanta-bantaan yun ang edad ni Action Boy. Standby na mag-action sa Action Hotline. Mga taga-Quandagali, taga-Isabela, taga-La Castellana, good morning sa inyo. Good Ha? Kaya ko damo din sa inyo nagpag-greet. Taga-Isabela, taga-La good morning. Upon ninyo sa Action Art na hupon sa masunod ng programa, ang inyo naman din nga news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Action, Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.